Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyari ng aton ng mga top stories of the day. Today is July 4, 2025, Biyernes nga adlaw. Panay Guimaras Bridge Construction ginapabot masuguran sa 2026. Bagyo Bising nagadalasang ulan sa Luzon, habagat naman nagadalasang ulan sa Visayas. Bacolod LGU nagpatag nga patay ng mga puno sang kahoy naging pangutod sa plaza. Ang iban, hawanan lang ang mga sanga. May dugang at 300 ka hektarya sang katubuhan sa Negros Occidental, apektado sang peste. Kag sa Good Vibes, biyahe kita sa Washington DC sa tripping ni Ruming. Kag kilalahon ang anay Ascals team member nga subong isa ka football coach sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ang bagyo nga Bising amo ang nagdalasang pag-ulan sa Luzon, samtang ang hangin naman nga habagat ang nagdalasang ulan diri sa Visayas. As of 2 p.m., ang bagyo nga Bising ay nagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Sunod sa pag-asa nga pwede ini nga magsulod liwat sa Philippine Area of Responsibility sa Domingo naman nga adlaw. Pero gina-forecast man nga sa Lunes, mahimo ini nga mag-exit naman liwat sa PAR. Gikan sa isa ka tropical cyclone, mahimo ini mag-develop sa isa ka tropical storm, buwas samtang nagapalapit sa Taiwan. Bisan ang Luzon, ang apektado sa sining nga bagyo, ang hangin habagat naman ang magadalasang ulan sa Visayas lakip na sa isla sang Negros. Sa number 9, rollback sa presyo sa produktong petrolyo ginapaabot sa madason nga semana. Sa paghaganhagan sang tensyon sa global market matapos ang ceasefire sa tunga sang Israel kag Iran, ginalauman nga maganubo o kung magapanubo man ang mga oil firms sa ilang presyo sa gasolina kag krudo. Base sa forecast, maganubo sang piso ang presyo sang gasolina kada litro, samtang ang diesel naman maganubo sang tubtob 50 sentimos kada litro. Ginalantaw nga ang presyo sang kerosene maganubo naman tubtob 80 sentimos kada litro. Ining ikaduha nga semana nga may pagnubo sa presyo sang gatong. Sunod sa kay Rino Abad, Director sang Oil Industry Management Bureau sa Department of Energy, isa man sa ginalantaw rason sa pagnubo sa presyo sa produktong petrolyo amo ang plano sang Organization of the Petroleum Exporting Countries kag mga alay sini nga mag-produce ang dugang nga 411,000 oil barrels kada adlaw para sa bulan sang Hulyo nga ginalauman nga magabulig sa global supply. Sa number 8, Senior Citizen Center ginapabot nga gipatukod sa Bacolod City Government Center. Ang annex building sa kilid sa Bacolod City Government Center amo karon ang nagapabilin nga opisina sa Bacolod Comprehensive Health Program ukon BACCHIP. Ginsiling ni Secretary to the Mayor, Attorney Jose Martigo, nga amuman nga gin-appoint nga maga-supervise ang BACCHIP. May plano si Mayor Greg Gasataya nga mapangitaan sa bagong opisina ang BACCHIP. Iniagod nga magamit ang annex building bilang Senior Citizens Center nga prioridad sa alkalde para mas mapahapos ang pagserbisyo sa mga may edad na. Kinaklaro ni Go nga sa piyak sang transition nagapanugyan o nagapadayon ang normal nga operations ng BACCHIP kag padayon ang coordination sang LGU sa mga partner hospitals agud mabuligan ang mga pasyente nga nagakinahanglan sang medical attention. Ginatun-an man ang posible pag-amend sang ordinance agud nga mapasakaan ang ginpalapot nga 15,000 pesos nga medical assistance sang syudad. Ang initial plan is ang annex ipa-improve kag i-rehabilitate para maging draibutang ng aton nga Senior Citizen Center. Subo ginapa-survey na subong sa city engineers kung paano kayuhon kag i-renovate para maging komportable siya nga venue para sa aton Senior Citizen Center. Sa number 7, caretakers ang duta sa Banwa sang Kawayan pilason matapos nga gintiro. Ginapangita sang Kawayan PNP ang duha ka mga suspect sa shooting incident sa sitio Kamayatan, Purok 7, Barangay Poblasyon, Banwa sang Kawayan sang kagabi.
Pilason ang 46 anyos ka biktima matapos makaangkon siyang igo sang bala sa paa. Gidala siya sa ospital, kagyara na siya karon sa estable nga kondisyon. Kinagamo sa duta ang isa sa mga ginalantaw nga anggulo sang PNP. Suno kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, hepes ang Kawayan PNP, isa sa mga sospek ang aning miyembro sang RPA-ABB nga among ginaligar nagasutsot sa mga tawo nga istaran ang duta nga gintugyan sa biktima. Nagamaneho sa motorsiklo ang biktima papauli sa ilang balay sang siyang gintiro sa mga sospek sang 5 ka beses. Suno sa PNP, isa ka caliber 38 revolver kag sulpak ang gingamit sa mga sospek sa pagpaniro. Kaso ng frustrated murder ang iganahanda nga ipasaka sang biktima batok sa duha ka mga sospek. Sa number 6, wala sang foul play sa kamatayon sang isa ka babae nga nasapuan patay sa Barangay Estefania sa Bacolod City suno sa PNP. Cardiorespiratory arrest ang ginkamatay sa babae nga nasapuan sa bakante nga lote sa Sofia Gonzaga Avenue, Barangay Estefania sa Bacolod City sang Martes nga adlaw base sa resulta sang post-mortem examination sa bangkay sang biktima. Gisiling ni Police Major Elmer Bonilla, ang outgoing station commander sa Police Station 4. Wala sang foul play sa kamatayon sang biktima kag negatibo man siya sa pagpanghimulos base sa resulta sang autopsy. Bangod sini, suno kay Bonilla, makabig nga case closed ang kaso pero wala pa sang identity ang biktima kag wala man sang himata nga nag-claim sa iya. Nagakadunot na ang bangkay sang biktima sang inisa ang nasapuan. Sa number 5, sila City Mayor Judith Gallego nagporma sang komitiba nga magausisa sa natabo nga pagkatumba sang dump truck sang syudad, gaging kamatay sang 7 tanan ka mga persona sa nagligad nga semana. Suno sa alkalde, pagkatapuan inisang nagkalinain nga departamento agud tumapatod kung ano gid ang natabo. Gikan sa tree planting activity ang mga nagatrabaho sa City Hall sang Silay City sakay sa mini dump truck sang matumba ini sa Hacienda Paho, Barangay Gimbalaon. Magluwas sa 7 nga napatay, 18 na samaran, nakip na diri ang driver. Suno sa Silay City PNP, 6 as of press time ang nagapabilin sa ospital. Sa 6, 2 ang nataran ang iga discharge. Paayo na, o kung paayo na ang iban, kag isa sa ila ang nagapabilin sa intensive care unit. Suno kay Lieutenant Colonel Mark Daroca, ang hepes ng Silay City PNP. Isa na lamang sa mga nasamaran ang wala pa makadesisyon kung siya magapasaka sang kaso batok sa driver. Ang nabilin, nagapabutsag nga hindi na sila interesado mag-file sang kaso. 4 na ang naka-execute sang affidavit of non-interest kag sa tion nga niligwa na, handa man ang PNP sa pag-assist sa nabilin sa paglagda sang affidavit of non-interest. Naghatag sang assistance ang LGU nga sa mga nahulan suno sa kay Daroca base man sa nabato nilang impormasyon. Kung wala naman gid sang mga direkta nga apektado ang interesado mag-file sang kaso, ang PNP magapakig-angot sa LGU kag maga-file sang kaso. Patag ni Daroca, ini may angot sa damage to property bilang resulta sang natabo. May government property nga na-damage mo. So, possible, ang government sang Silay ang ma-file kaso. Kaya hindi man na pwedeng hindi pag-filean kaso mo kay may incident, may na-damage nga property. Sa number 4, pagpatuman sang no parking sa Lacson Street sa Bacolod pati na ang pagkaayo sa problema sa mga traffic lights ang prioridad sa pagbalik konseho ni Councilor Dindo Ramos. Na-repair na ang traffic lights sa intersection sang Dalan Burgos kag Circumferential Road upon Lapus East area nga isa sa gitagaan prioridad ni Mayor Greg Gasataya. Ang pagkaayo kag pag-ilis ang mga traffic lights ang kabahin sa luyag tagaan man sa atensyon ni Councilor Dindo Ramos sa pagbalik sa konseho para pamunuan ng Committee on Transportation and Traffic. Nalakip na rin ang pagpatuman sang towing ordinance, ilabi na ang pag-identify sang tow-away zones pati na sang regulated zone nga may oras lang nga pwede makapark ang salakyan kag ang mga absolute tow-away areas nga ginadumilian ang parking. Ang Lacson Street ang nagapanguna nga tagaan pagtamod sang alkalde agud nga mapahagan-hagan ang pagutok sang lakat sang trapiko ilabi na kun peak hours. Iginuso man ni Ramos ang pag-maximize ang paggamit sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway o Banose para mabuhinan ang paginutok sa mga salakyan kag truck sa Circumferential Road.
Handa ang konsehal nga tagaan atensyon ang problema sa mga drivers ug operators ng depasayang nga mga salakyan nga apektado sa ginapatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Samtang nalakip sa ipamunuan ang komitiba sa konseyo amo ang Urban Poor, Housing and Resettlement. Sa number 3, may dugang at 300 hektarya sang mga katubuhan sa Negros Occidental ang apektado man sa karon sang peste. Sa July 2 nga report ng Sugar Regulatory Administration Visayas, 2,281.36 hectares ang gina-report nga naapektuhan sang red striped soft scale insect o kon RSSI. Ang syudad sa Bago may pinakamalapad nga katubuhan nga apektado. 267 hectares. Nagasunod ang Cadiz City nga may 261 ka hektarya, kag Talisay nga may 224 hectares. Nagasunod ang Murcia nga may 223 ka hektarya, kag Manapla nga may 220 ka hektarya nga naigo sa among nga peste. May 24 ka mga hektarya sa katubuhan sa Iloilo ang naigo man sa peste. 22.9 ka hektarya sa Capiz, kag 3.5 hectares sa Negros Oriental. Damlag pa. Ginsiling na sa Department of Agriculture nga ang mga LGU nga nagagamit sang ilang mga disinfectant vehicle sa spraying sa katubuhan. Parayon man ang pagpatuman sang SRA sa mga tikang, agud malikawan na ang paglaptas sang RSSI nga nagapanubo sang sugar content sang tubo nga maapektuhan sini. Sa number 2, Bacolod LGU nagpaatag nga patay na kag delikado ang mga ginpangutod nga puno sang kahoy sa sulod sang Bacolod City Public Plaza. Sa pagpanghawan sang syudad sa Bacolod City Public Plaza, nalakip sa manapangutod ang pila ka mga puno sang kahoy. Butang nga madamo sa mga netizens ang namangkot kun nga kinahanglan nga utdon ang mga kahoy. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga ang pruning activity ang mayara sang supervision gikan sa DNR. Ginmando sa alkalde ang pagpahawan kag pagpatuman sa minor repairs sa mga comfort rooms kag iban pa nga pasilidad sa plaza gud mas mapatahom kag mapasanag ilabi na kun gabi. Ginpatag man ni City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu nga mga patay na nga puno sang kahoy ang nga makabig peligroso para sa mga nagakadto sa plaza. Gani kinahanglan ini nga mapangkakas. Kaina may mga personnel sang DNR nga nagpatigayon sang inspection sa Bacolod Public Plaza nga nalakip sa ginakabig nga green spaces sa syudad sang Bacolod. Ang sa mga kahoy na yan, tingnan may mga ara kita to na nagpruning kita, ang sa kahoy to, nang kuha na yan ang gahazard, ang mga patay ng gitbala kita nyo to, ang mga ara na git sa duta nga kahoy. Danger man sa public, sa pasabay, madagdagan, iban gani, ito gakautod na gakawasak pagkadagdag. So mula na nga po. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Detailed engineering design para sa Panay Guimaras Negros Bridge ang 82% na nga nahuman. Ginapaabot sa madason nga tuig, masugura na ang construction para sa Section A ukon ang bahin nga nagakonect sang Panay kag Guimaras nga bridge. Inisunod sa kay Engineer Jessica Andaya sa Department of Public Works and Highways Central Office Road Management Cluster 1 sa ilang pag-update nga ginhatag sa kay Bago City Mayor Marina Bayet Havellana Yao. Sang sila ang nag-courtesy visit sininga adlaw sa post ang The City Bridge, ginpresent ni Andaya sa alkalde ang Panay Guimaras Negros Island Bridge Project overview, lakip man ang ilang request para sa field office sa syudad sang Bago. Tigayon nga na-identify sang DPWH ang initial location sang field office nga among magauyat sang bridge project kag sila nagahulat na lamang sa approval sang local government. Suno kay Andaya ang detailed engineering design ang nagasige kag target nila nga makumpleto ini sini nga September. Yara na sa 82% ang detailed engineering design. Gani sa madason nga tuig, ginapaabot suno sa iya nga masuguran ang construction sang Section A nga naga-cover sang Panay kag Guimaras. Ang Section B naman ang nag-cover sang Guimaras kag Negros. Dugang pa niya, ang landing sang bridge ang konektado sa Negros South Road kung sa diin ang isa ka side sang among dalan nahamtang sa Bago City.
Ang Panay Guimaras Bridge nagalaba sang 13 kilometers kag ang Guimaras Negros Stretch nagalaba sang 19.47 kilometers. Yara man sa pagsinapol sa Engineer John Eric Nuga, mga project consultant nga sanday Kang Kongyu kag Shin Kyung-ha. Yeah, for the percentage is around 82%. In the whole bridge or The whole percentage of the DED. of the Detailed engineering design. We are in the DED. So next year, we're expecting to begin the construction of Section A. Kaagyari naman ang pagpabalo namon nga pagpag-good vibes sa inyo para sini nga weekend. Mga monumento, mga lugar nga may dako nga papel sa kasaysayan sang Pilipinas dito sa Washington DC sa Estados Unidos, kagang Old Town nga ang lagawan ta sa tripping ni Ruming goes to US was at 9 a.m. Anay Ascal's national football team kagkaroon coach nga naging isa sa mga top sports influencer ang kilalaho naman sa bida sang liga. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong hapon no sa Sir Nane Grande. Good afternoon, Choy Ruming watching live. Si Angelica Yuki Noble, maying hapon DJ Casnegros, happy weekend. God bless us all from Moises Padilla, si Ray Tuhaw Tinyosan, maying hapon DJ Casnegros, si Romel Mahilong Galio. Good afternoon DJ Casnegros, watching with Jumel Delfin Kaghana Corneza sa ukon si Rihanna sa Eatery, ukon sa Rihanna Eatery, Barangay Bata. No kag si Mirna Garido Clavel, good PM DJ Casnegros, watching from Korea. Si Lindol Sunyo, mayang hapon Digicast Negros. Kagamuya itong top 10 ng mga balita subong adlaw. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Happy weekend!